ng puso ko. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Walang sandaling hindi kita hinahanap. Walang sandaling hindi kita naalala. Sa araw at gabi, sa buong magdamag, panaginip ka. Ikaw lamang ang mamahalin at sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walang pagsikta, buhay ay langit sa ating
morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong aga mga kauturan kag-abyan ko kay Kristo Jesus. Pasalamatan nato ng Dios sa paghatag sa aton sang tion sa pagpamati kag pagpamalandong sa iya pulong. Tugutan nato ng Espiritu sa pagtinlo sa aton hunahuna kag tagipusoon paagi sa aton pagpamati sa pulong sang aton Ginoo. Ang Espiritu sang Ginoo yari sa akon. Ginhaplasan niya ako sa pagwali sang maayo nga balita sa mga imol, sa paglugpay sa mga nagakalisod. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, imo ginbugay kay San Raimundo de Peña IV, ang isa kalabing dako nga kaluoy sa mga makasasala kag sa mga bihag. Paagi sa iya mga pagampo, luwasa kami sa pagkaulipon sang sala. Agud mahimo namon ang imo na hamutan nga may matuod nga kahilwayan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 5, versikulo 12, tubtob 16. Sang isa ka tion, si Jesus didto sa isa ka banwa, sa diin may isa ka tawo nga puno sang aro. Sang pagkakita niya kay Jesus, naghapa siya sa duta, kag nagpakiluoy kay Jesus. Ginoo, kun luyag mo, magatinlo ako. Gindabot siya ni Jesus, kag gintandog nga nagasiling, luyag ko, magmatinlo ka. Sa gilayo na dula ang aro sang tao, kaginsingganan siya ni Jesus, hindi ka magpanugid sini bisan kay sino, kundi kadto ka sa pari kag ipatan-aw ang imo kaugalingon. Dayon maghalad ka suno sa ginsugo ni Moises sa pagpamatuod sa mga tao nga matinlo ka na. Pero ang balita na hanungod kay Jesus naglapnag pagid, kag madamo ang mga tao nga nagdugok sa pagpamati sa iya kag sa pagpabulong sang ila mga balatian. Pero nagkadto siya sa isa ka bawi nga duog, kag didto nagpangamuyo. Sa aton Ebanghelyo, gintandog ni Jesus ang tawo nga puno sang aro. Ang mga aroon ginasikway sang sosyudad, ginakondenar sila sa pagpuyo sa gwa sang syudad. Ginakabig sila nga mahigko, hindi sila makapakig-upod bisan kay sino, kag hindi miyembro sang bisan ano nga grupo o kon katilingban. Kasubong sila sa mga patay nga nagakabuhi. Apang mga utod, sa kaalwan kagaluoy ni Jesus, siya nagpakighambal sa aroon nga tawo. Nag-reach out siya sa iya kag gintandog ini. Wala siya mahadlok nga mahikuan o kon malatnan sang amo nga sakit. Sa baylo, iya gindala ang gahom sang pag-ayo sa iya. Sa aton Ebanghelyo subong nga adlaw, nakita naton ang pagpahayag ni Jesus bilang isa ka divine healer. Nag-ayo siya sang masakit naton,
nagaayo siya sang masakit naton. Sarang niya paayuhon ang tanan naton nga ginabatyag, pisikal, emosyonal, kag espiritual. Ikaw bala may ginabatyag subong? Ihatag ina kay Jesus. Ipangayo sa iya nga ikaw, iya pag-aayuhon. Si Jesus, nagkari sa kalibutan para maghatag katawhayan sa aton ginabatyag kag ginaantos. Sa pagpahayag niya sang iya kaugalingon bilang divine healer, iya pagbuot nga mabatyagan nato ng iya presensya. Rason nga siya nagkari sa kalibutan. Gikan sa amay, ginpili niya nga makaupod kita tanan, kag mapabatyag ang pagigugma sang Dios nga amay paagi sa iya persona. Mga utod, amo ini ang dagway sang tunay nga paghigugma. Nagapalapit, nagapabatyag sang presensya, nagahatag sang balor, nagapaayo. Kita man ginahangkat sang ebanghelyo subong adlaw nga mangin healing presence sa iban. Sugod sa aton panimalay. Ipabatyag sa inyong mga asawa kag anak nga ikaw nagapamati sa ila. Concern sa ila ginabatyag kag willing mag-journey kaupod nila sa kung ano man ang ila gina-experience sa subong. Kung ang imo abyan may problema, pamatii siya nga wala sang pag-usgar kag pag-question. Just be there. Sa amo sini nga gamay nga mga paagi, mangin healing presence kita sa iban. Reflection sang aton divine healer nga nagapaayo sa aton mga masakit kag kasalanan. Mga utod, kabay nga sa aton pagpadayon nga pagselebrar sang Paskwa, kita mismo mangin regalo sa iban paagi sa aton persona, kundiin makilala kag mabatyagan sang iban ang Ginoo. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ng aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo.
Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa